Gipahanumdom ang Iloilo Provincial Veterinary Office sa mga pet owners nga andaman ang ila hinuptan nga mga kasapatan ilabinang mga kuring kagido, batok heat stroke subong nga mainit ang tiyempo. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Provincial Veterinary Officer Dr. Daryl Tabuada, ginpahayag niya ang kasapatan ang prone man sa heat stroke, rason nga dapat bantay ng mainit subong nga tiyempo. Dugang pa sa natungdan nga dapat ang mga kasapatan ang mayara sang bastante nga tubig kag sa maayong nga lugar nga layo sa direkta nga init sang adlaw. Ginpatag man sa natungdan kung ano ang dapat obrahon kung ang ido o kun kuri ang naka-eksperyensya sang init nga dapat hinay-hinay ang pagbanyo sang tubig sa lawas kag dapat ibutang sa mahando nga lugar ang mga ini. Nahibaloan nga isa ka sapat na nakabatsyag sang heat stroke kung ini ang magadasig ang pagginhawa. Subong nga mainit ang tiyempo, hindi lamang nga dapat kaugalingon nato ng ato dapat halungan, kundi pati man ang aton mga report na gikan sa Iloilo Provincial Capital, inis ka K5, Jenny Kauyunan para sa kampyon nga balita sa Video Publiko, kag kalingawan sa Iloilo. K5, sa Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.